Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Nueve anyos nga negrense caregiver ang ikatatlo na nga Pinoy nga napatay sa kinagamo sa Israel kag Hamas. Ginkumpirma sa Department of Foreign Affairs ang pagkapatay sang caregiver nga taga Cadiz City. Suno kay Anabelia Alacre, utod ni Loretta Alacre nga 15 na katuig nga nagatrabaho sa Israel. Kagabi, gintawgan sang embahada sang Pilipinas ang isa nila kautod nga nagatrabaho sa Kuwait kag ginkumpirma ang pagtaliwan sang ila utod. Suno kay Anabelia, wala sila sang patod pa nga impormasyon angot sa kamatayon ni Loretta. Magluwas lang nga positibo nga nakilalang iya bangkay. Biyernes ang uli sila nga nakaistorya nga mag-utod kag natingala na lamang sila nga wala na ini makatawag sang Sabado. Masami nga nagalagaw si Loretta sa Day of Sini kag sa among ation suno kay Anabelia nagkadto ini sa music festival nga una ginatake sang Hamas. Nagtawag naman ang OIC sang Department of Migrant Workers kay Anabelia kag silang ginpasalig ni Secretary Hans Leo Kakdak sang bulig sa pag-repatriate sang bangkay ni Loretta. Nalakip man ang iban pagid nga assistance kasubong sa pagpaeskwela sa mga hinablo sini. Bangod si Loretta ang nagaserbe breadwinner sang pamilya. Separate man na sir no, pero i-check lang naman sir kay damo man ano sir mga liable sa nga makapaano sang administrative liability no sa isa ka counselor. Sir, ang inyo nga administrative investigation also, no? Ang amo ni legal opinion lang ma'am. As far as we know, ang disciplining authority for counselor is the president. Amiga, friend niya. Oo. Naghatag sang picture bala sa pulis. Ang bansang pulis, tulata 5 hours to 6 hours kaya matawag sa imo. Nagtawag ang friend na ni Loretta nga kapangayo ang Philippine Embassy sang contact number sang pamilya sa Pilipinas. Oo. Gusto nambalya kay matawag kuno ang Philippine Embassy. Ang ambassador sa Israel nga ara ang body na-identify na nila. Na-identify. Hindi pahambal kung ano ang natabo. Oo. Ti mama. Oo. Miss Barbara, Bulig. Oo. na makapadali man tani puli ang bangkay kay naghambal man ang Philippine Embassy. Ang dito ko no ipakrime, tambal namon hindi gusto namon ibalik din body ng amon sister sa Pilipinas. Nagtawag na ang BMW, ang sekretary gid nila, ang head gid nila. Mabulig sila tanan sa amon sang pinanglanon sa pamilya at sa mga estudyante nga nila sa eskwela ni Ma'am Lore.